Arestado sa drug bypass operation ang ginatudlo suspect sa pagsalisi sa isa ka baligyan sa Banwa sa Pototan sang Sabado nga adlaw Setyembre 6. Ang suspect kamo si Elias Ryan, 41 anyos, kag residente sang Zone 8 Barangay Veterans Village City proper. So kay Police Major Brian Alamo, Chief of Police ng Pototan Municipal Police Station, gen kumpirma mismo sa tag-iya sa baligyan nga ang subject amo ang nagsalisi sa ila. Pahayag pa, modus ang suspect, nagapakilala nga ahente sang sigarilyo kag nagatanyag sang freebies kag merchandise. Sa baylo nga magakuha sang kaha sang sigarilyo kag scan ang code. Pero sa nasamit nga adlaw, ginkuha sang suspect ang kaha sa mga sigarilyo kag nagpahayag nga dalon sa ilang truck para scan apang wala na nakabalik pa sa baligyan. Sunod naman kay Police Captain Melchor Tolentino, OIC sa Police Station 1, natigayon ng operasyon sa Barangay Ligas, Rama City proper, hapon sa Setyembre 8 sa diin. Nakuha sa subject ang 55 gramos ang suspected sabu, kag 334,000 pesos ang market value. Anay nga tukang surrender si Ryan kag badak listed. Sa distrito sang Haro nagakuha siya sang supply, samtang sa city proper kag iban pa nga distrito nagabaligya sang droga. Modus operandi din sa atin na suspect, nagpakilala ito sa isa ka agente sa sigarilyo pag may promo sila ka mga gina-offer. Kag mga ka-K5 sa bahayan sang Pototan Police Station, ginahulat pa nila nga makabalik ang biktima kung makapasaka sang kaso nga estapa. Samtang sa police naman sa Iloilo City, kaso kapag lapas sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka batok sa iya. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.